Para sa mga peste nga daw mga lipo nga salmonite. Kabalo nagiga mo nga may quarantine. Pero kung diin pa ka mo nagapin ng lugayawon, o katunto, ano natabo sa inyo? Ginsuhot sang bagangan ng mga utok ninyo? Ay ambot sa inyo. Pero antes ina, Pavia sa Iloilo City, lugar kung diin manamit ang puti nga bayi-bayi. Maayong adlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman ang ara sa maayo nga kahimtangan. Madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpadayon sa pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Sa prangka nga istorya daw hindi na gid ako kainchindi kung anong nagakalatabo sa aton. Gasakit ang akon nga bangs sa mga problema nga hindi mabang-bang. Anong budlay inchindihon sa quarantine? Nga hindi ka pwede magwa kung wala ikaw sang quarantine pass o kung face mask. Anong budlay inchindihon da? Abi pa intindihan nyo ko? Nga daw hindi nyo gid maintindihan? Anong problema? Ay ambot na lang gid siya. Ako ang nagaugtas sa inyo. Pero tani ka mo ang mautas. Doon hindi ko gid maintindihan. Tapos subo nga chimpo. Diyos ko, kadamo sang mga mango nga nagagirinuwa. Ambot na lang kung ano nagkakalatapo. Gani ko na kong sundon. Mayara ako sang 3 ka proposition nga dapat naton himuon para mauntat na ini. Mauntat ang mga gamo. Kaya na silang problema pa. Kaya kung madakpan mo sila baw ka mga iso, gapanakit pa. Kadamo sa nagagirinuwa sa TV. Ilabi na gisubong ang tao, mga wala obra. Hara na lang kalantaw sa Facebook at kung mga ano-ano mga video. Sus! Damo sa naga-viral, damo sa mga naga-trending. Gani amo na agin himuan ko man sang video. Amo na saling ko nga akong mahatag sang proposition kung anong aton nga himuon. Kaya ng mga pa-jogging-jogging, pa-exercise sa mga nadakpan. Ay wala, pulos, wala naga-obra. Wala sila nagakaladudla. Lantawa na pagkalasong adlaw. Giwa naman sila. Suroy na naman sila. Panglugayawon na naman sila. Wala pulos. Gani pamati ka mo. Kaya mo ning akon nga proposition. Umpisahan ta sa una nga proposition. Medyo light. Kung ang imo nga sala, medyo light. Nagwa ka nga wala quarantine pass, nagwa ka nga wala sang face mask, gindakop ka wala problema, amo ning dapat nga himuon. Jogging, exercise, saot, wala pulos. Hindi na sila magkaradudla. Amo ning inyong nga himuon. Palimpyuhon, pasilhigon, pamapon, patrapohon, patamnon, pabunyagon. Pero may catch. Bilog nga adlaw, wala puro pahuway. Lantawon ta, kundi magpalamoy-poy ang lawas nila pagkaaga. Makagwa pa yan sila the next day. Hindi na kay gasinakit ang mga lawas nila. Ang ikaduha kagang ikatatlo nga proposition para sa daw medyo dako-dako ang kaso. Inang nagwa nga wala sang quarantine pass, wala sang face mask, tapos nanakit pa. Amo na ko kisaga paminsan, anong problema? Di nang problema sa mga frontliners. Ganit tani ko mga frontliners, pagkadakop nyo posasi tapos tangkugo eh. Kaya nga ining mga nagalapak sang layi, oh Diyos ko. Otok guno. Simple. Gani, ikaduha nga proposition. Medyo dako-dako ang kaso. Ang madakpan, paobrahon sa bulkitan. Inabilang kung ikaw ng flatan, dalon mong imo sa lakyan sa bulkitan, kay i-assist ka sang pasaway. Pero syempre, may catch. Pahanginan ang imo nga roida gamit ang iya nga ba. Wala na sang iban. Huyopon, tayhopon, hasta magkahangin ang roida nga flat. Lantawon ta, kung hindi siya pagbayo o kung pagkaaga.
Ikatatlo nga proposisyon. Ang madakpan ibutang sa ambulansya. Malibot-libot ang ambulansya sa plaza. Ara dira ang pasaway. Pero syempre, may catch naman kita. Kita ka mo sang wangwang dira sa babaw nga naglibot-libot. Nga may suga. Kakson taina. Tapos, ibutang ang pasaway dira. Samtang nagalibot ang ambulansya, siya ang magwangwang. Siya ang mag-uwang nga daw idubuang. Lantawon ta kung mawadaan siya sang tingog o kung mapaos pagkaaga. Let's get physical, physical. How wanna get Te, maladay ka pa? Pili ka lang. Palamoy-poy ang kalawasan. Tagahuyop sang royda sa bulkitan. O kung wangwang nga daw idubuang.